Sa eksklusibo nga interview sang K5 News FM kay Dunan Susya sa sulod sang custodial facility sang Moises Padilla Municipal Police Station, iya ginpahayag nga nagapangayo siya sang pasensya sa mga himata sang iya napatay nga Sanday Godofredo Templatura kag bata sini nga si John Albert Templatura. Suno kay Susya kabay pa nga maintindihan sang pamilya Templatura ang iya nga side nga nahimo niya lamang ang krimen bilang kabahin sang iya nga duty. Dugang pa sini bilang tawo na intindihan niya ang kasakit nga nabatsyagan sa mga himata. Apang sunod sa iya kung namati lamang ang mga biktima sa mga barangay tanod, hindi na kuntani magapangayo pa sang bulig ang punong barangay, kag wala kuntani sang malain nga natabo. Samtang sa separado naman nga interview sang K5 News FM kay Joseph Templatura, bata ni Godofredo, iya ginpahayag nga desidido sila nga magapasaka sang kaso batok sa suspitsado. Saka kami kaso sila. Sundagin sila. Kay Papang lang ko yan na kuwan mo. Kay Papang niya, ubog na, gulang na, tapos amo na tumba-tumba. Mga ka-K5, sang ini nga Tianggi nagluntad ang insidente kung saan naluthangan sang miyembro sang KAFGO ang mag-amay nga Sanday Godofredo kag John Albert pasado alas 4 kahapon sang hapon, Enero 2, 2024. According sa mga saksi, diri nga pulungkuan nagpungko si John Albert, nagalikit sang iya sini nga tabako sang nag-abot ang miyembro sang KAFGO kag ginpamangkot ini kung sino ang persona nga nagamaoy, mga ka-K5. Naadlok guro ang suspect kay base siya ang atakihon, nagkasar ini sa iya sini nga M16 rifle kag sang nagtindog ang biktima nga si John Albert halin sa pulungkuan ini dito na kinalukpan sang suspect nga miyembro sang KAFGO ang biktima duwa ug tatlo kalupok ang nabatyan kag nakaangkon sang igo sa nakalilain nga bahin sa sinalawas ang biktima nga mo ang pinaan sa sininga. Live sa Barangay Montilla, Moses Padilla, Negros Occidental. Ako si K5 Randy Coronel para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.